Malumos si Senator Panfilo Ping Lacson sa kamatuoran kag indi sa baha kung magbisita gid man ini sa Taguig. Ini ang pinakauli nga sabat ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa nagainit pa nila nga World War matapos ginbalibara ni Lacson ang imbitasyon sang Senate Minority Leader nga inspeksyonon ang flood control project sa Taguig. Suno kay Cayetano, hindi dapat pagkabalakan ni Lacson ang pagbaha sa Taguig, bangod dako na ang pag-uswag sang flood control sa ilang nga syudad. Dugang pa ni Cayetano, magluwas sa grabe nga pagbaha. Limitado na lamang sa pila ka lugar ang flash flood sa Taguig kung ikumpara sa iban nga syudad sa Metro Manila. Magluwas sa issues ang flood control, ginpahayag ni Cayetano nga ginakatingala sini nga siya gid lamang ang pirmi nga ginapunta riya ni Lacson kag ginaangot sa nagkalain-lain nga alegasyon sa Taguig. Pahayag pa sini mas maayo nga ituon na lang ni Lacson ang iya nga atensyon sa mga butang nga nakaapekto sa pungsod kag sa publiko. Dugang pa sang senador, sa baylo nga magbaslanay sang akusasyon, dapat nga pangitaan na lang sang solusyon ni Lacson ang mga problema nga ginapangatubang sang pungsod. I'll just focus on what I can do to help. Kasi sabi ko, minsan kasi technical yung mga presentation at saka address sa akin. Hindi naman po ako ang secretary ng DPWH, hindi ako regional director, ni hindi ako engineer. So sabi ko, pumunta na lang siya or kung sino man gustong pumunta para makita, 'di ba? Apples to apples talaga. Ito yung pondo, ito yung project. Ang sagot niya sa kana kasi hindi daw siya nagpa-practice mag-swimming, baka daw malunod siya sa baha. Well, Senator Lacson, hindi ka malulunod sa baha sa Taguig, malulunod ka sa katotohanan. Yan ha, pagpanay kasinungalingan ang nakakalunod yung katotohanan. Si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano.